Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Lita Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 4:54 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong hapon na naman. Surad sa nga Bacolod, Negros Occidental, sa kutumalabutan sang signal sa Diwa Easy Action Radio Bacolod. 684 sa lilisuan sang inyo tagsa-tagsa ka mga radyo. Sa atos rin mga nagabaritor sa live stream sa Action Radio Bacolod sa YouTube Live. Inyo mabatian ang taran-taran nga mga palatunturan, inyo pamakitan ang laragway sang Anchorman kag Anchorwoman. Action Reports After Edition, yari kita sa Pizza 21. Ika-tatlong Lunes sa bulan sa Disyembre 2020, December 21, 2020. Dali na lang maka-aksyon, may 4 kaadlaw na ginlamang. Antes kita magsaulog sang December 25 nga Pasko, 4 days before Christmas Day. Ang sabong adlaw maka-aksyon ginlikupan sang balita angot sa isa ka pulis nagsalalampaw nga mga opinyon kag reaksyon. Mabasahan labi na sa social media. Pero antes rin dili kita anay sa atos sa mga pangulong dinalan sa balita lokal, inyo ka aksyon. Aksyon na Marlon Henoboya. Kagkaroon sa atong pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, alkalde sa nga Bacolod Bing Linardia kag duwa ka iban pa. May temprano nga pamaskuwa nga nabaton. Kunang alkalde among masabi nga nakaparagtag sa nga Paskwa. Subong nga hugada maka-aksyon siya naman ang ginpaskuhan sang maayo nga balita. Ang kriminal kag kaso administratibo agin pasaka sa iya kag duwa pa kaiban sa nga tuig 2016 sa nga 2016 ginbasura sang ombudsman. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ngalan sang alkalde kag duwa ka mga kaupdanan natinluan. Ang kaso na ugat ini maka-aksyon sa construction kag supplies, angot sa filling materials, nga gabalor sa nga milyones ka pesos. Ang matamis nga yuhom, bihong ara subong sa nawong sa alkalde. Ang pamangkod na rin maka-aksyon anuman ang nawong sa nagpasakas ang kaso, kamustayahan, nagakurinot o kon nagakurisong. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang Bacolod nun, bata kag tigulang, pwede na nga makalambiyong hasta magkagahon. Pero sa pizza lamang ining 24 kag 31 siring bulan sang Disyembre, mga pizza ining bisperas sang Pasko kag bisperas sang bag-o nga tuig. Ang balita maka-aksyon, curfew suspended. Mayor Bing Linardia ginpaagi sa Executive Order number 82. Mando ini nga nagkasuspender sa non-social period.
curfew hours. Pero ang pizza o kung adlaw dapat ninyo tandaan. Ay base kung damo naman ba na magpatibla, man na ang kalabanan sa mga tao dasig papatihon. Ang pizza sa ring curfew suspended makaksyon. December 24 kag December 31 lamang. December 24 kag December 31 lamang. Suliton ko pagid. Ang rason siri para ang mga tao mag-aksyon makasaulog sang maayo nga wala sang sablag. Pag-obserbar sang Filipino customs kag tradisyon sa Pasko kag pag-abi-abi man sang bag-o nga tuig. Una sa balita, una sa aksyon. Pareho man is iban nga local government units. Hindi man kay taran siguro ti ang iban nga mga local chief executives nagapulo-panumdoman nga mag-issue man sa isa ka executive order. Nauna-una na sa Bacolod maka-aksyon ang surat sa Lakaluta mo. Amo maning pizza December 24 kag December 31. Dapat kidman kay sino ba abi nga sino man abi nga pulis akong otoridad ang maghalaka para kupsang curfew kamati ang misa kada December 24 hasta na magkagahon hasta na magtuwang gabi alas 12 nga manakop kay mo ya. Dapat lang pabalon ang mga tao nga December 24 kag 31 amo lamang niha ang curfew di pagkatapos makaksyon pagka December 25 balik na implementasyon sa curfew kung anong oras na upisa sa inyo sa Bacolod di alas 11 ang takna sang gabi tob alas 3 ang kaagahon. Correct, no? Or alas 4 or alas 3 basta ang umpisa lang ang inyo sa importante nga marumdumon 11 p.m. Ano pagkidibas sa nga balita sa bahin sang lokal. Ang Kabangkalan may pagklaro. Mga nagapanapta sang peke nga balita o kon impormasyon aber-aber. Pagpalahimurong kamuda kon way kamo sang obrahon. Hinugay ka panapta sa balita o kon inyo nabatian sa kilid-kilid o kon sa kasagingan. Nawala man lang sang kamatuoran. Ang huring-huring makaksyon nga daw isa ka drawing kuring angot sa lockdown nga matabo. Damo ning nagpamangkot sa akon di makaksyon mo sining lockdown sila Action Marlon may lockdown sa Kabangkalan. Sining ko check tabi. Kin-check ta na yung makaksyon dito mismo sa Kabangkalan. Tinagligad pa lang asmana naklaruhan na ni naton na clear ta na ini nga wise ang lockdown. Pero mas clear pagid. Kaya man si Mayor Pedro Zayco maka-aksyon may ginpagawa gidya nga pahibalo. Ang pahibalo nagasiling wala kag wala sa matabo nga lockdown sa Kabangkalan. Liwat kag liwat. Alkalde Luya gid ipahibalo. Wala kag wala sa lockdown nga matabo sa Kabangkalan. Daw guba nga plaka sulit-sulit no pero importante ni kay base kon maglapaw bala sa mga matinan sa mga ka-aksyon naton kag maghambal naman. Why lockdown? Why sang lockdown? Ang matabo mag-aksyon amo ang padayon nga pag-istrikto patuman sang minimum health kag safety protocols bisan minimum na lang. Kaya siling kita minimum mag-aksyon face mask, facial, social distancing. Amo ang minimum health kag safety protocol. Tumanan yun na lang kay manti minimum man lang ginapangayo. Hindi man maximum. Ang Bacolod City gani nagligad gin na palibutan man sang fake news man nga kuno lockdown. Ting Vice Mayor na klaro nga waay sang lockdown nga matabo Ang balita makaksyon na batian sa isa ka tinuga. Batian niya biskilig-kilig dalan diyo. Pagpulis barangay Ang information nga nabatian niya pag-abot sa barangay may pakpak na. Kaya man nga nagalapta makaksyon. Waay sang lockdown Waay sang lockdown. Sa mga mahilig na maghampang-hampang bla sa mga sitwasyon. Ang amuyuin na lang kagulingon yo. Bangod basi kulang lamang kamo sa pansin. Kung kulang kamo sa pansin, uyat kamo sa dol kag palaho. Kag mananom sa utanon. Sa ulihi, maanihon baka mo kabuti. O kung tangkong mana, busog na kamo, may sudan pa kamo. Why baka mo sang tabo nga maperwiso.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano pagid ang ibang nga balita sa bahin sang lokal o sa Kapitolyo Provincial? Kay na nagatubang sa makatapos ang media si Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nilias Jr. Wala masang problema kay dasig man magpa-interview si Attorney Nilias. Ang balita maka-aksyon, kaso nga ginpasaka sa opisina ni Presidente Rodrigo Duterte, Office of the President, Palasyo sa Malacanang, bataw kay Governor Bong Lacson sang Negros Occidental, pagpangapin sang Gobernador Provincial Legal Office kon PLO, agi si Attorney Nilias may sabat kag may palayag. Ambal ni Attorney Nilias, nagsiling ni sa maka-aksyon, ang Kapitolyo wala malingkang pating pagmuno nga ang akusasyon kuno kulang kuno ebidensya ambal ni Nilias. Pero kalain man ang balon ni Nilias nga nalingkang kami. Siyempre normal balon ginaya nga way malingkang. Kabakod-bakod ni ebidensya matabo sa ni mag-aksyon. Ang desisyon sa Malacanang ginasaligan ni Nilias nga nangin pabor kuno sa ila. Pero ang tagreklamo mag-aksyon nga si Attorney Ernie Magaspag, isa ini sa tatlo ka mga gin-terminate nga empleyado dra sa Kapitolyo, abogado man sadto sa Provincial Legal Office, nanindugan man. Ambal ni Attorney Magaspag, pag-on na, bakod pa, kompletong-kompleto ang iya sa mga ebidensya kag dokumento. Ang balantayan ay may masuspender gid man. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sang balita nasyonal. Ang balita nasyonal subong waay na sang pinakadako nga balita sa nasyonal. Amo ning balita hindi iangot sa COVID-19. Ang pinakadako nga balita sa nasyonal. Amo ning balita nga nagtabon-tabon gawas COVID-19. Ang COVID-19 di gid man malipatan gagwa gid man. Pero amo ini maka-aksyon ang pinaka ginahambalan kag viral subong. No? Bata tigulang makotono pakot niya ni. Bisan din lang abahin nga pungsod. Amo ning balita nga pagtiro patay sa isa ka pulis sa mag-Iloy maka-aksyon, tigulang ng Iloy mo. Dito sa Paniki, Tarlac, kaya man ang hambal naton, bata, tigulang man, pati ka ni artista mo. Opisyal o kon ultimo nga sibilyan, nagapabutyag sang ila sa nga reaksyon ho, kag opinyon. Sa simple nga kainit, nga pwede malangganin istoryahan sa lamisa kag bangko. Bisan uay pa lamisa kag bangko, pwede mangganin istoryahan bisan standing position lang. Istoryahan sa matawhay, ay nagdangat na sa mana yawan on nga buhat sang sining pulis nga ambot akong din nagkadtong ya sining utok man at ka nag-us di bala papanaog sa ya sining tikoy blaw kondehan base ko nang utok ya sining nagsaylo siya sining likod. Walang kalaban-laban kon sa mga Tagalog pa, wala gid sang inugbato nga mag-Iloy. Lapit-lapit mag-aksyon nga natawag nga close range bluff. Ang pagtaya kag pagpalupok, pagluthang sang sining mag-Iloy, ang mag-Iloy. Why gid ya makaluwasin? Makaluwas pa to nga 9mm ang sus. Amo to nga time action Henry, why na to pinsar ang pulis to mo? Ay kontadlong tong pinsar niya maka-aksyon, tigulang kag bata waay man pusil. Kaya kung tani kung may enkwentro ko ng bata nga lalaki to may pusil man kay pwede sa makasilim ngoy self defense way gid yata na sang inugbato to. Ang mala indre kay nakasaksi pa ang bata nga babayi sang pulis mismo. Nga nagauyat man ganito sang cellphone gakuha man sang video. May epekto gina sa pinsar sa bata. Kita ya mo kung paano tiniro pinatay sang iya sa nga daddy, amay, papa. Ining mag-Iloy. Ara siya mag-aksyon.
Amo ni subong ang pinakasikat nga ngalan sang pulis. Damo-damo sang pulis mga kaaksyon ga serbisyo sang tampad kag mayo gidya mag pangalagad. Ang ngalan sang pulis mga kaaksyon, Police Senior Master Sergeant Jonel Nuesga. Amo ni pinakasikat subong hubin-hubin pa naman mga kaaksyon. 46 anyos, medyo ulaban sila sa sakon na. Mula bagaw lang sa sakon. 6-footer lang siya, no? 6 ang iya nga kataason bla. Kaysa mag-shot mga kaaksyon, mag-shot kita, tabo, iya sa ding ulo, ara sa kind of 6 na. Taas ang dako. Nakadestino sa Paranaque City Police Crime Laboratory. Nag-star ni sa barangay Kabayawsan sa Paniki, Tarlac. Alas 5:10 kahapon sang hapon ni Makakson. Ang pulis nagkadto ni sa balay sang mag-iloy. Ang iloy si Sonia Gregorio, 52 anyos. Ang bata ya Frank Anthony Gregorio, 25. Pagkadto sang pulis Makakson, may lalisay nga natabo. Ang pulis ganit, siyempre pulis sa may dala sa nga 9mm nga pusil. Paglalisay makaaksyon sa ulihi. Nabatian na lang sang mga nabatian lang sa lugar. Ang lupok makaaksyon. Waay kaluoy pinalokpan patay ni Magiloy. Ang pulis nagsakay sa motorsiklo kag nalagyo guro na kayasan man eh. Topaday lang na sila balay aksyon Henry. Ang video makaaksyon nagapakita kung paano natabo ang krimen. Subong amo ning number 1 nga ginafiestahan sa social media mo gid ni. Ang ginakabig man pinaka-viral. Kining krimen na kung insidente bisan ilabo sa bato, bisan pagani ilabo sa balas kabilya kon semento. Amo ni malakip ni sa balita sa pinakaginahambalan. O kung malakip, ini makakson sa mga headlines sa balita. Angot sa ginatawag nga year-end reports sa TV, periodiko, kon radyo man. Naway madugayan makakson kahapon, pero ining pulis ni nga suspitsado na murag-muragan ni sa nagsungka ba ni siya sa police station, dalaman na iya sa gamit nga pusil. Ano ba lang ginhalinan? Una, amo ang lalisay sa ginatawag nga right of way o kon alagyan. Kapaday sila nga balay mo. May gunat na gali kung aton balikan. May gunat na kabay ara sang hindi na pag-intindihan ay. Kining pamilya maka-aksyon sa pulis sa pamilya sa mga nagkalabiktima. Ikaduwa rin ginhalinan. Kining pagpalupok sa ginatuwag buga. December subong mo. Kamo na gid man firecrackers ginapalupok way pa naman ma-implementar ang total ban. Pagpalupok sa buga mo lagi na nakasentro na makaksyon ang investigasyon sa ato sa mga otoridad. Tuman kanabo sang leksyon nga madala ining sahi nga krimen. Una, sa mga miyembro sang otoridad. Ikaduwa, sa mga tawo nga nagaangkon sang pusil. Ikatatlo, sa batasan sang isa ka tinuga makaksyon. Kakon masubrahan kag hindi makakontrol sang kainit kag pati ganis kabataan kay damo sang gapati makaksyon nga ang nagpatrigger ang nagturod abi sa amay kun nga ang tiruhon niya to mag-iloy amo kunong bata tingin na respetar tanang opinyon sang nagkalain-lain nga mag-aksyon naton, di tanan-tanan palaryos opinyon mo. May ara pa ganit grupo yung nagapangapin sa pulis po. Galing, mas madamo ya ang nagakondenar, nagapakabalaot sa pulis. Kung din mo ni bisan, din mo ni paliko-likoon nga dalan, din mo ni pakantuon nga bahin sang direksyon naton sa lagi sang pulis eh. Tutukan naton mag-aksyon na kung mamay talitsyempo kita ining balita ni kaya hindi lamang ni Starlock ginastoryahan kundi sa bugos ng pungsod. Pati gani si Presidente Rodrigo Duterte mag-aksyon mayara sang palaya kon statement man.
Hasta subungo sa DZRH mga kaaksyon, amaning ginatala kayo, paling kainaho damo sa mga senador na palayag sa ilaw siri, nga mga reaksyon ng opinion, ang kung nanong ma-recommend nila ay parang hindi na ni masulit pa. Ay gapanugang naman ni Mancha sa kuntani, ginasiling nga mat-amat nga nag-aayo imahin sa ato sa nga PNP o kon Philippine National Police. Amo nagnasiling naton amo nagnasiling naton bla. Hindi taman pag i-generalize, hindi taman pag pagkamanauton bilog nga kwerpo sa Philippine National Police naton. Jutay lang nisla. Ang pagkamanauton to di amo lang ni ining ginakusahan sa kaso double murder, ang patay mo. Makagwa ka payahan sa presuhan ka mo ni Plastada. Pektado ng pamilya ya, pati siya pektado pa. Amaning balita nga nagtabon sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:13 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aber importante ini mag-aksyon nga ibanaon naton ang dalagan sang traffic action na Hendria. Ang observation report sang ato sa nga patrol sa sinigid nga mga tirion. Kalabanan mag-aksyon sang ato sa mga aksyon na sako gid kagadamo sang ginabit-bit. Bit-bit nga plastic may unod siyempre nangumpras la. Hindi ta napagulaton pa ang pizza 23 kon 24 kay damo-damo na maka-aksyon sa nagasinumbali nagutok-gutok na nakatama. Base kung di pa kita makasulod sa mall o establishmento, bakon sa istrikto ginapatuman nga social distancing health protocol maka-aksyon. Kundi parano pa subong or buwas. Natsyempo ka mo ang inyo sa nga balaklon lista ng gadaan, ang kulo-kompletuhan ng gadaan. Para kapag abot sang bispera sang Pasko sa 24 nga pizza mag-aksyon, kulo kompleto na himuson yun na lang ulat tala ka mo pagpatak sang 12:01. Kag importante, mga muyo kita sa ato sa mahal nga magkako. Observation report sa patrol with Action John Diaz. Action John, mayong hapon please kabin. Sa imo aksyon mga paglantaw kung tani abi ang nagaginutok subong nga hapon naman mga merkado publika, mga balaklan, mga supermarkets kag iban pa. Pero sa tutanan nga mga kaaksyon kung kamo nahibaluan abi ninyo ang mga lugar ko sa rin malapit ang mga wholesaler kung balaklan sang mga prutas kag iban pa. Ang man karon nga hapon aksyon mat ang gaginutok ang makubong pila sa mga nagabakal sa mga prutas abi sa mga balaligyaan mismo, particularmente na diri sa bahin sang Dalan San Sebastian Lacson kag dito sa may Mabini Libertad Public Market nga area mga kaaksyon pero pag dinaguso siniman nga pon mga kaaksyon. Ilabi na ang mga salakyan nga nagapark sa kilid sang dalan gani aton panumdom sa mga motorista nga nagalabay diri sa may Dalan San Sebastian particularmente na Dalan San Sebastian Lacson nga siring nga po ekspektaron ninyo ang mabulubugat nga trapiko bangod tuman kanamo mga pribado nga mga salakyan nga nagapark sa kilid sang dalan ang iban sila diri service sang mga nagabinakal sa mga prutas baligya mahimo sa tagsag ka mga lokal o kunabi mga lugar mga kaaksyon diri man sa mga probinsya sang Negros Occidental. Pero in general, makaaksyon sa palibot sang syudad, mabalubugak ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang pagamalaan ang aton ma-experiensyan subong man nga hapon. Particularmente na diri sa bayan makaaksyon, sang Dalan Araneta kag Dalan Lacson bo perting traffic sa Lacson no humaling diri daan Lacson Mars sa bahin sang Dalan na San Sebastian Lacson approaching kad event sa may Gonzaga Lacson going Rizal Lacson sining hapon lauman ang moderate to heavy to heavy nga sitwasyon kon dalagan sa trapiko may mga beses pagani nga bumper to bumper bot silingon tuman kahinay ang movement sa mga salakyan ilabi na mga salakyan nga gikan north going to south direction mga kaaksyon may mga chances man nga pertima ng traffic especially kung mga salakyan gikan dito sa may south from Dalan Rice Lacson going diri Rizal Lacson mga kaaksyon isa diri kato nakitaan bangod nga madamo na gid man nagapadulong sa mga balakan subong mga kaaksyon pinamakalma temprano pa agon nga hindi maginutok ang adlaw ko na adlaw antes pa man ang Pasko mga kaaksyon kita nga nato no sa mga dalano nagahinulat sa mga dipasay nga jeepney may mga binagto nga bitbit ang aton tanan
mga kaaksyon diri sa may Locsin nga area, diri sa nagaulat sa mga jeep, pero ang problema diri kay halin pa lang sa puno nga daan nga ginutok na mga salakyan. Kung kadto naman nato mga kaaksyon ang palibot sa plaza publika, damo naman ang nagakadto dira kanaga pinamakal sa Divisoria, bala karon nga po nakabig diri nga moderate to heavy to heavy ang traffic situation mga kaaksyon. Exact na gid lamang diri sa may San Juan, at least sayo yon pa yung traffic situation, pero paglabot mo diri sa may Araneta, like bahin sa Gonzaga Araneta, diri sa may bahin sa Luzuriaga Araneta, karon nga po moderate heavy to heavy ang traffic situation. Maswerte na lang ang aton nga mga kaaksyon nga makasakay temprano pa para makapauli man mas temprano padulong sila tagsaman ka mga lugar. Pero aton siguro panumdom sa mga motorista o sa mga pasahero abi nga kung mahimo dito gid mo sakay sa mga terminal sa mga ruta nga inyong padulungan mga kaaksyon, kay ekspektaron ninyo nga once dali na kamo sa mga kulukorto lang away gid mo masyado sakyan nga jeep. Ina depende kay may mga cases man nga ligwa ang mga salakyan mga kaaksyon, pero most gidya nga mga tanion na perte gid kabugat sang trapiko kag ginutok ang mga dipasahing nga jeepney mga kaaksyon. Tandaan, Lunes na Lunes kita sa Pribadad sang Bacolod karon nga po na mabulubugat nga trapiko ang ekspektaron mga kaaksyon. Diri ganito sa Burgos Circumferential Road, kabugusan nga Circumferential Road from Banga Metal going to Banga Curi, siri nga po nakabig diri nga moderate heavy to heavy ang traffic situation, even approaching mga kaaksyon Burgos Circumferential Road nga siriman nga po nakabig diri nga moderate heavy to heavy ang traffic situation. Abiso naton sa pag mamotorista ko rin yung direksyon padulong isa portion sa syudad. Alin ka mo diri makakson sa may Burgos, siguro ang aton nga mabiso dira. Pwede ka mo kalusot diri na kamo dabay abi sa may CL Montelibano Road. Kay kung diri ka mo magalamay sa may CL Montelibano mga kaaksyon, at least lapos ka mo sa may home site. Paglabot sa may isang home site mga kaaksyon, dito na ka mo lapos sa Fortune Town. Then going dito sa Fortune Town, lapos ka mo mga kaaksyon, pabalik diri sa may area naman sang Dalan Burgos. At least hindi ka mo matamaan, okay? Hindi ka mo magutok abi sa traffic, kung maipit sa traffic diri sa area sang Burgos Circumferential Road mga kaaksyon. Pero according diri ka Police Captain Roberto Mariano, ang tagpamuno sang Negros Occidental Provincial Highway Patrol Group, ila mas tutukan ang pagbantay sa mga dalanon, di na hindi mga par sa kilid sandalan, mga truck abi, kaya wala pa kita pasugtan sa bumasa mo ni sinoras. Takba na gid man mga kaaksyon kung sa din, mga dalag ko nga masalakyan na wala na gid panagutan nga makalabay along the National Highway sang syudad sang Bacolod agud maligwahan ang madalanon. Hindi na magtugas ang tuman kabugat nga dalagan sa traffic mga kaaksyon. Nagapanundom man diri aton nga motoridad, ilabi na sa mga nagabiyahe kon gabi kay miara nga dan kagahon nagabiyahe na padulong diri sa mga dalagko ang merkado sa syudad para magpangumpara. Dapat siguruhon gid nga kompleto ang inyo man nga mga gamit, mga sugami sa mga motorsiklo agod nga malikawan ang nanuman nga aksidente sa dalanon mga kaaksyon. Si Police Captain Roberto Mariano sa itong interview. Ginagawa na natin action yan. Kung matapos lang yung mobile natin dyan is every night yan is mag-roaming tayo. Especially po dun sa mga highway natin, yung po mga nakaparadang mga truck. So, po yan sa posible na maging cause ng accident, yung po mga nakaparadang truck every night yan sa national highways natin. And yung pong mga nakainom na mga driver na dapat yan ma-minimize natin or mawala talaga. Kaya isa rin yan sa nagiging cause ng accident. Yung pong pag-iisip po natin sa lahat po ng mga sasakyan, especially po doon sa mga ilaw nila. Napakahalagang bagay sa sasakyan yung ilaw sa gabi. Yung pong tail light niya, yung brake light, signal lights, lahat po ng lights na sasakyan dapat natin walang defect. So, action mga batihan si Police Captain Roberto Mariano ang tagpamuno sang Negros Occidental Provincial Highway Patrol Group. Sa totoo mga kaaksyon na halong nagit sa pagbiyahe Action subong dyan. hapon kay Tikramo na sa masalakyan sa mga dalo ng mga kaaksyon. Action dyan. Ang traffic ko mabulog at gidman basta pamati lang sa Radyo Bacolod sa pinakauling traffic situation sa palibot ng syudad. Agon may baluan ang mga area nga may mo nila malabyan mga kaaksyon. No? Asan dyan? Yes, congratulations. May pabati lang ko sa imo. Oh, Mati ka? yes. Congratulations! Karoon lang. Kalon lang, no? Oh, Protesta sige. to magkakso na. Pero,
kita, no, kapay siluna na. Thank you so much sa tutaran nga maka-aksyon sa badang nga pagsalig aksyon, Marlon. No? Ang nabiling sitwasyon sa palibot sang surad sang Bacolod karon nga po sa tutaran maka-aksyon. Subong pa ho na namin manhigop sang mainit nga kape. Pero kung ang aton ang taglibot sa Bacog Action John Diaz. Una sa Bacog Action sa Bacog Action Radio. Las 5:23. Daw ba dagdag ko sa bangko, wow. Standby, may good news ako, dugay-dugay para sa inyo. Duwagad ang good news ba? Be, managtagta kwarta dugay-dugay. Alas 5:23, standby! Cellphone Plus. Okay, dari kita. Okay, sa ato sa mga nagabaritor sa live stream, Alex Fuentes listening. Alex Fuentes, okay. Merry Christmas, Alex. Okay. Si Jace On pa shout out sir. Araw si Sarah Jane Dorumelo. Good afternoon, Action Marlon, stay safe. Guillermo Clarito. Selamat ha. Ano, suli pa o? Bao, klarong-klaro. Si Guillermo Clarito, good PM sir, pag-greet ko lang. Si Miss Lilibeth Carial, si Rumi Agsam, good afternoon po. Okay. Alma Agravante Sabater, good PM Action Marlon. Sheila Alagos, good PM Action Radio Bacolod. Lahaw JJ, good afternoon Action Marlon. Araman si Noel Amar, good afternoon. Jocelyn Liboon Dispoho, mayong hapon Action Marlon. Laula Hauji ang balya, first time ko watching live sa una, radio lang. Lain gid gali kong live. Amo na sa. Jory M. Montiliano, mayong hapon Action Marlon. Si Kapuding Bea, Jonathan. Mustang puding tada toto, Jonathan. Good PM Action Marlon. Jenny Solgon, good afternoon Action Marlon. Virginia Ortizo, mayong hapon Action Marlon. Hello first, Kudik. Oh, okay. Bok Tamagos Bernadas, mayong gabi. Seti Nipalis Magwad. Oh. Tilang kaya nagsampa o number 1. Si SJ Gangi, good evening Action Marlon. Good evening sa family ko Gangi sa Jugs Cafe Food House. Kaga sa tanan-tanan nga Tagala Carlota. Watching live from Switzerland. Thank you, God bless. Ako Maldita, good afternoon Action Marlon. Watching live her sa Hong Kong. Salamat gid. Namian ko ni sang ngalan ni mamo nga ako Maldita. Ka-cute lano patian. Salamat na dira sa Hong Kong. Jory M. Montiliano, kung ano kadako ka sa lawas siya amo man kagamag kautok ya. Paabutang dismissal para si imo, pulis ngaslo ka ilinit. Automatic dismiss na niya. Why na niya sang Ima Alcuela Kelstrom, good afternoon Action Mar. Stay safe, God bless. Watching live from Sweden. Glenn Gatungay, mayong hapon Action Marlon. Happy holidays. Sa bilog na Action Radio Bacolod, watching live down here sa Kalumpang, Bukana, Ilog. Inelin Lacson, good afternoon Action Marlon. Kang sa mga Lacson all over Negros, God bless always. Mildred Yorak, watching sa UAE. Anthony Jones, Avilio Siblano, good afternoon Action Marlon. Alex Armontesa, mayong hapon Sir Marlon, upod sa Arado sang makahang balita sa adlaw sang Lunes. Araduhan, ay niyang kay Alex Montesa. Alex Montesa, bring it on! Party! Amo ni Toto Alex ang party dari sa Action Radio, yung way ginadalian ng Watch Party ka na tawag. Si amigo ta Alex Torres, ara namig, may audio na. Okay. May time nga ginahungod na nga nakamute, no? Kay mayara portion nga hindi dapat pagibabati sa Facebook Live. Okay?
May time gida sa, no? Di man na sila nga dula gida. Ang monitor lang ko sa Porok Laurel Mansilingan Advance. Merry Christmas tanan-tanan nga mga gamonitor sa Action Radio kag sa Bats 93. Gada na bito to Alex ang mga kabatsmate bisan banding-banding gabay. Importante social distancing lang. Erwin Gonzalez, good PM Max Marlo, monitor lang ko. Si Home Alumina, good afternoon. Damo pa ba? Bao pilapinik may logo. Like giban ko number 1 ka Action JM, no? Damo. Balaan lang nga number 1 eh. Nagadamo lang kadamo. Romeo Alice Botalde, mayong hapon Action Marlon. Watching live kami di sa dalang gaya. Sa panaugaw. Watching live kami di sa La Carlota. Shout out ko lang Taldi family kag Joen, Rachel, Kamatso. Salamat. Alex Torres, Merry Christmas, Happy New Year. Evelyn Nepomuceno, keep safe, Merry Christmas, salamat. Alex Montesa, patamiyaw ko lang sa Maron Abianta nga maukod nga adik sa programa sang ARB. Merry Christmas. Sa muning Mayo nga pagka-adik ya. No? Action Radio Bacolod. May good news ko dugay to Alex. No? May good news ko dugay si mo nga kaugtan sa iban nga radyo. Oh. Bebeng Dageya Bautista, mayong hapon sa Marlon, monitor gate kami, Barangay 39, Lisaris Avenue. Dari kita sa party nga way ginadilian sa DOH. Benji Bantong, Philip Anong Sagay, Araman, si Axo Rika, Araman, si to Alex. Ibal balikat na naman dugay. Nasaan ang aksyon? Dari kita. Wait. Ari na. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, mas ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, yari na mga aksyon, ginatawag lang tayo isa naman katagdaog naton sa sarig na materiyon sa ato sa lingasap sa ARB province-wide na. Sa sinigid nga mga talion sa oras nga 5:32, sino naman dayhan na makabaton
sang 500 pesos. Temprano nga pamasko sa SAP sa ARB diri sa Action Radio Bacolod nagaring. No, isa din nga. Hello, mayong hapon. Mayong hapon, good afternoon. Si Tatay Armando Abistano ini. Sir, Armando Abistano. Armando Abistano, pila edad kag katagadiin? Bale, ang edad ko, 54, tapos diri sa Tangog. Kapamati kagid Tay Armando sa Action Radio Bacolod ay gaiko eh. Sir. Komo kay kapamati sa Action Radio Bacolod, Tay Armando Abistano, nagdaog ikaw, automatic 500 pesos. By the way, sinong kilala mo din sa Action Radio Bacolod, Tay Armando? Sir, premier week ko pa sa Action Radio. Sa mga programa nila ni Rex Canto, ni Banwa. Sige. Tay Armando, hulaton mo lang ang text sa Action Radio Bacolod kung paano mo makuha sa Remittance Center ang iyong sa nga premyo. Congratulations, nagdaog ka sang 500 peso, Armando Abistano. Salamat, Gid. Salamat nga, sir. Thank you. Action Radio. Salamat, Gid. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Alas 5:34 Action Radio Philippine Standard Time. Sa iban, don't worry. Hindi magkabalaka kay sige-sige bago kadamo pa sa nakalinyada diho nga mga schedule sang raffle draws naton maka-action sa siring. Sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod sa simple lipot katawag SAP sa ARB province-wide na. Basta ang imon niyo sa himuon maka-action, pamati lang sa Action Radio Bacolod, hindi magpaliso. Kung mayara sang nagapangliso, ang balon nga hindi nakabo magpaliso. Alas 5:34 Action Radio Philippine Standard Time. Isa ka maayo nga balita para sa DYEZ Action Radio Bacolod kag maayo gid nga balita para sa ato sa nga mga sumalakdag. Ato sa suod-suod nga mga tagpalamati. Ang DYEZ Action Radio Bacolod liwat nga gindeklarar bilang number 1 AM radio station based in maka-action sa fourth quarter 4 2020 nga survey sang Nielsen. Ang Action Radio Bacolod maka-action nag-number 1 na naman. May yara sang 40.10%. Nagapangduwa ang Bombo Radio Bacolod 38.7%. Nagapangatlo RMN 14.5%. Number 4 DYSB. Number 5 RPN. Dira lang ko anay sa percentage. Karon lang sa firing line kay lawig-lawig ang tiyempo sa Action firing line. By the way, sa Action Artay Hupon ang pungko karon sa firing line. Why kami sang pasalamatan ko ding ato sa mga tagpalamati ato sa mga suod nga sumalakdag. Pumalin sa kagahon, aga, udto, hapon, tub-tub kagabihon. No nga wagid nagakataka, wagid nagakatakan sa pagmonitor, pagsuporta sa taran-taran nga mga programa, drama, sang DYEZ Action Radio Bacolod. Congratulations sa ato sa nga mga
supporter sa Aksyon Radio Bacolod kag sa ato sa nga mga ka-aksyon. Number 1. Una sa balita, una sa aksyon. Daw nga yan man to, Action JM nga Stinger. Number 1. Daw ginagutom ho. Alas 5:37. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga pagpanumalik-balikan tama mga ka-aksyon turo tipsing-tipsing ang ining sarasaling na pinakadako nga balita sa nasyonal. Ining pagpatay sang pulis. Grabe yung paginulsol ya. Ano pa paghinulsol? Ayaw man sa paghinulsol sa una, ang paghinulsol ara sa ulihi. Kung sa mga ambahanon pa sang April Boys, pagsisisi laging nasa huli. 5:38 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ako si Adrian Dayo. Balikan ta mag-aksyon ng ato sa nga mga nagamonitor sa live stream. Okay. Villaforte Limited. Good afternoon. Bibing Dagia Bautista, monitor kami Barangay 39, Lizares Avenue. Good afternoon from Nonoy Villafuerte, London. Sa London si Nonoy. Leia Magno Candia, good PM. I'm watching from Barangay Bayanihan, Barago. Bong Tizo Arroyo, mayong hapon Sir Marlon, watching live lang sa imo. Z Arunan, good afternoon Sir Marlon. Jose Mongcal Torilla, Z Arunan, congrats! Salamat kay Z. No? Z Arunan, isa man sa mga supporters. No? Isa lang sa linibo. Hindi niya ginatos ang supporters sa radyo. Linibo niya. No? Sa radio ka, sa Facebook ka, sa YouTube, live naton. No? Congrats man sa ato sa rin mga nag-suporta. No? Sa taran-taran ng mga ka-action naton. Mayong gabi, habal ni Philip Alosagay, Megomar. Sus, grabe ito nga ginhimo sa isa ka pulis. Gani man. Siya pinakasikat subong. Oh. Pinakasikat ka pulis. Galing sikat sa di mayong buhat. Oh. Toto Georgian, Hunsay. Patapuson talang Toto Georgian, Hunsay ang kuwada, ang COVID para magkabulo-banding-banding man. Si Arman Pilayo Toga. Oh, lain mo to ya totoo Arman si Armando Capon. Arman Pelayo Tuga, gamonitor man. Okay, Philip Alosagay. Alex Torres. Salamat, cool. Amal ni Alex Torres. Thank you. Pamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo,
reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
tuners naton mga ka-aksyon, aton lang liwat ginapasalamatan, tanan-tanan nato sa mga ka-aksyon, tanan-tanan nga mga supporters sa Diwa Easy Action Radyo Bacolod. Tangod kamo ang nangin rason kung nga liwat nga kilala bilang number 1 nga radio station sa surat sa Bacolod ang Diwa Easy Action Radyo Bacolod. Sa labing ulihing survey sang Nielsen na ka-aksyon quarter 4 sang 2020 diri sa Bacolod sa mga listeners nato na Action Radio Bacolod nag number 1 mayara sang 40.10%, ginasundan sang Bombo Radio Bacolod 38.7%, RMN 14.5%, DYSB maning Super Radio 4.7%, DYKB Radio Ronda 1.3%, ag Abyan Radio DYRL 0.30%. Salamat gid. Las 5:48 Action Radio Philippine Standard Time. Nabitan ni iring balita mga aksyon no sa ding pagtiros pulis blani. Aling kay kulang gid ato sa ding minutos sige. Karon sa action firing line tutok ka mga aksyon with action artayhopon temporaryo nga magpangalagad mga aksyon. Balikan tayo ato sa ring patrol na tipon nga report detalye sang balita with Action John Diaz. Action John, sa balik ka report, please come in. Sa gihapon ginakabalakana pabakuro ng resistensya magtumar sa madagad na nga tanan. So Xanton Plus Gold ken Xanton Plus Gold mga ka-aksyon imo gikan sa naglain-laing nga herbal extra kain lamang sa Marguso sila. Rekta sa matrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Stay healthy, live better. Pagi sa Life Extension na Vitamin D3, nakahibalo bala kamo nga ang pag-maintain sa healthy levels ang vitamin D nagabulig ina ipapag-on sa Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Ang champion. Okay, sa ato sining gabaritor no, sa balikanta sa ato sining live stream, hambal ni Romy Agsam. Wow! Congrats po. Okay, salamat Romy. Santos Walma Bertumin, congrats Action Radio. Salamat. Zet Alunan, congrats Hamalya. Noel Amar, share and likes done. And congrats number 1, Action Radio Bacolod sa survey. Nida Bilyote Olarte, good evening Action Marlon, watching from Bahrain. Stay safe everyone. Leonesa Elban Buena, Action Marlon Gabaritor, Pirisa Plaza, Atubang Bakapuan, Gabaligya ko di, congrats number 1. God bless Action Radio Bacolod. Dalawang landa, Ma'am Leonesa Elban Buena, Gabaritor, tara sa Matubang sang Backup 1. Oy, sa ito sa ringa watch party, si classmate naton, Jerry Echari, musta ka na noy? Okay ka lang da. Kay board member Jeffrey Tago Dando Tobola, o 6th District, sa Negros Occidental. No? Why niya pahuway ang serbisyo ni board member Jeffrey Tago Dando Tobola. Advance Merry Christmas na si mo board. Kag of course, na masakay. Kaban ka lang City Mayor Pedro Zayco, ngati masako-sako man subong. No? Sa pagkatag man sang matutuod, tampad kapag serbisyo dara sa may ika-anom nga distrito sang Negros Occidental. 554. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, agadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Samsay ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya at palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis Pharmacy. Las 5:59 Action Radio Philippine Standard Time. Iban nga balita way tamalabutan tutok karon sa Action Firing Line with Action na Artay Hupon las 7 tubtob las 9 sang agabi. Nagasunod na Action Balita Evening Edition. Salamat sa mensahe ni Evelyn Ipumuseno. Amalia, congratulations Action Radio Bacolod. Thank you. In punto alas 6, magasunod na Action Balita Evening Edition with Action ang Defensor. Diri sa gihapon sa ginkilala na number 1 AM radio station sa Metro Bacolod. Sa 4th quarter survey sang Nielsen, DYEZ Action Radio Bacolod, mabuhay! Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio.